Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa balita, sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, September 7, 2022. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Mayor Benitez ginatagan otoridad para magperma sang contract of lease para sa temporary shelter sa Barangay 18. Isa pa tayo sa engkwentro sa syudad sang Gihongan sa probinsya sang Negros Oriental. Sa balita national, optional nga pagsuksok sang face mask ginrekomendara sang IATF. LGUs ginaparansar sang anti-dengue efforts. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This sponsorship is brought to you by Joy. Iwas germs. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma. Hello everybody, good evening sa aton si mga kaksyon, and we are live karon nga Wednesday night sa aton si nga pagpangalagad online mga kaksyon na. And by the way, Action Yes. okay ka na? Yeah. Well, Sige, no? So sa mga kaksyon naton, pwede na makapadala sa ila sini nga mga messages, mga greetings sa aton sini nga Facebook Live, bagi sa comment section sa ang Action Radio Bacolod, and same time, live man kita aksyonan sa akong sini nga page, ang Action Dale Salazar. Sige, pwede na makasulod mga ka-aksyon. I trying to reconnect man. hindi na lang ako mag-live. Sige, ma-switch na lang kita sa mobile data kay daw mas Lain, mapuslan. Mas mapuslan pa ang mobile ang mobile data sang sa Wi-Fi. Sige, sa liwat ginaabi-abi natin ang aton sinima ka-aksyon nga nag-monitor sa aton online. Pwede na maka-comment sa inyo sinima greetings, and isa-isahon naton na lawag ang inyo sining mga mensahe. Sige, padayon lang sa pag-comment samtang ginaprepare naton ang inyo sining mga ang by the way, Action Day, Go. muno tarang sa mga ka-action ha, ang inyo nabatian nga optional face mask is recommendation pa lang. Wala pa na siya implementation. Lain ang recommend, lain man ang fully nga gin-allow na gid siya. So optional nga pagsuksok is recommendation pa lang. Kay may iban nga daan nga basta makabati na gani nga ay optional na lang no, pwede na lang gali nga bisan sa open space, wala ka na face mask, ang tao dayon na mapawala naman kaga hindi na magsuksok sang face mask. So stand dapat, by kita aksyonan. Sige Kadasig. Sa balita, una sa aksyon!
Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 9 kagkaron na sa detalye na sang mga balita lokal. Ginatagan na sang sangod ng panglungsod sa Bacolod sa otoridad si Mayor Albi Benitez para permahan ang contract of lease para sa temporary shelter sa mga Bacolodan watcher nga mayara sang pasyente sa may Corazon Docsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang temporary shelter na hamtang sa may barangay 18 kag ang propiedad ang ginapanagihahan ni Dante Fernandez. Ang kontrata ang nag-umpisa nagdigid nga Agosto 15 tuig 2022 kag magalawig tubtob Agosto 14 tuig 2023. Magabayad ang syudad sang 150,000 pesos nga renta sa sulod sa isa ka tuig. Tubtob 30 naman ka mga watcher ang makabenepisyo sang sini nga programa. Gin-ratify na sa sanggol ng panglungsod ang Memorandum of Agreement sa pagtukod sa 10,000 housing units para sa mga informal settlers. Kaupod ang Department of Human Settlements and Urban Development o kon DHSUD kag LGU sa Bacolod. Ini ang unanimous nga ginaprobahan sang City Council sa regular session subong hapon. Tinalikdan nga Sabado ginpermahan ang MOU ni Housing Secretary Jose Rizalino Acusar kag Mayor Alfredo Benitez para mag-establisar sang Yuhom Village nga ginapaabot mag-umpisa sa Oktubre 2022. Ang Yuhom Village pagatukuron sa relocation site sa Barangay Vista Alegre sa Barangay Banago kag iban pa. Ini nga programa sa idalom sang pamansang pabahay para sa Pilipino, Zero ISF Program for 2028 nga nagatuyo nga magtukod sang 1 million housing units sa kada tuig o kon 6 million housing units sa tion sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa iban nga balita lokal, ginpaidalom sa national validation ang Bacolod LGU matapos ma-qualify para sa Seal of Good Local Governance kon SGLG 2022. Ang National Assessment Team ang ginpangunahan ni Tuhami Abbas kag Firdausi Ross Abdullah bilang mga DILG National Validators. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag, dapat mapasar sang LGU ang napulo ka mga criteria lakip na ang financial administration, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, sustainable education, business friendliness and competitiveness, safety, peace and order kag iban pa. Ginpahayag ni Madayag nga matapos ang validation ini ang iga-deliberate pa sa National Quality Control Committee. Sa tinalikdan nga administrasyon ng SGLG Award, among nabasihan sa paghatag sang performance-based bonus o kon PBB sa mga empleyado. Sa Nobyembre 2022, iga-anunsyo ang mga LGUs nga makabaton sang amo nga pagkilala. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag nga daw ginainto lamang ang mga barangay sa pagpatuman sang road clearing operation pangod na hawanan na sadto pero liwat naman nga nagbalik. Suno kay Madayag, dapat mahawanan ang mga obstruction kag nagasulit-sulit ang trabaho sa barangay pangod na hawanan na pero nagbalik sa gihapon. Para kay Madayag, dapat mabantayan ini sang barangay kag dapat may political will sa istrikto nga pagpatuman sini. Suno pa kay Madayag nga hindi lamang trabaho sa DILG, barangay o kung imbulbadong ahensya, rason nga dapat may kooperasyon ang publiko. Una na nga pahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga may enforcement team ang syudad para sa liwat nga istrikto nga pagpatuman sa road clearing operation. Ang wala pa na clear ta na gitan ni kag i-sustain ang nakita naton. Di sulit-sulit lang gid kiti among gani kiti sa barangay bala lang tawon sa bala ang mga naklear ta nagbalik naman. Dogil into lang gani ang taga barangay. Ang gabayin sa pagpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag. Sa iban nga balita lokal, isang patay sa nagluntad nga enkwentro sa may siyudad sang Gihulnga Negros Oriental pasado las 7 kinasang aga Setyembre 7. Ginpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, commanding officer sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, kapin 8 tubtob napulo ka mga armado nga rebelde nga nakaenkwentro sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Naglawig naman sa masobra na pulo ka minutos ang binayluhanay sang Lupoka. May mga armas kag subversive documents man nga na-recover ang otoridad. Ginpahayag na pasaporte wala pa makilalaan ang napatay bangod nga ginausisa pa ang mga dokumento nga yara sa iya posisyon kag nagapadayon pa ang hot pursuit operation.
Sa puwan nga patay sa sulod sa ilang nga balay, ang isa ka panday sa sitio Bobo, Barangay Canmuros, Banwa sa Binalbagan, pasado las 10 sang aga. Ang napatay, ginkilala sa kay Monito Francisco, 56 anyos, kag residente sang Barangay Canmuros sa Umanyo, Banwa. Sunod kay Police Major Elender Busquillo, ang hepe sa Binalbagan PNP, nasapwa na lamang sa iyang himata nga naghamyangon kag wala na sang kabuhi si Francisco sa sulod sang ilang nga balay kag may ginauyatan nga extension cord. Sa pagkakita sang rescue team nga una nagresponde sa lugar, mahimo na kuryente si Francisco. Payag naman ni Busquillo, wala sang foul play sa kamatayon ni Francisco bangod nga wala man sang signs of struggle. Mali actually, Sir Rodrigo, sa paano, wala may nakakita. Sir, kay naabta na sa sang nakakita to, nga may wala na sang kabuhi. So, nagresponde ang aton nga LGR mo, nga may kapyot na nga kurente. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Major Elende Rebusquillo. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 15, D3 Biofood Supplement Pack-Action ang natural nga antimicrobial agent kung sa pagpabakod lang sang resistensya, wala gid sang may Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakul. And we are back online mga ka-aksyon para sa aton sining nga pangalagad. Balikan nato ang comment section sa aton sining nga Facebook Live kag munuhon naton aksyonan. Kay basi may bandri karon nga magsunggod nga wala lawagan ang ginasini mga greetings. Pwede mapatugnaw. No kaginoot gid. Sige. Sir Alex Monteza, good evening kay Mama Ana Senoro. Mayong gabi dira sa inyo. Kag si Sir si Miss Christine Minyes Villa Lobos nakatutok naman sa aton sining nga pangalagad. Si Ma'am Susana, good evening dira sa inyo. And then si VJ Apasible, no, ang working student action-an nakatutok man sa aton sining nga evening newscast. Sa mga estudyante dira, kamusta ang first week sa ila sining klase? First week or second week action-an? Second week na. Sige. Kita ko post ng asawa ni Sir Henry, second week. Second week. Sige. Si Rain Mai, good evening. Naka-tune in siya sa mga action-an sa Action Dale nga page. And then, i-greet na si Wiz Claur action-an. Ha? Si Wiz Claur. Sino sa? Football player taga Woodside, Barangay Aliyo. Sige. Shout out sa Real Negrense Women's Team, especially kay Paulina Lacson, Micaela Song, Hannah Montalban, kay Joy Panganiban, Nicole Aranya, to name a few. Sige, may football action-an nga emoji kag laugh ano ni 100 100% kuno basing support basta so, ka naga-live sa page ko and tapos ipag-rate mo sa sakong hindi ko di mabasahan. Ay dami klala yun or yan siya. Hindi ko di mabasahan. Ano mabasahan? Sige si Wiz Claur from Woodside, Barangay Alihis. Okay. Si Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, good evening. Ma'am Homa Lumena, good evening man. Ma'am Christine Minyas Villalobos, nakatutok na kag si Ma'am Ana Sinoro. Good evening dira sa inyo tanan. Sige, pwede pa makapadala sa inyo sining mga mensahe mga kaksyon samtang commercial kita sa aton sining on air. So diri kita sa aton sining Facebook live. Keep safe both of you connection-an bali Ma'am Ana Senora. Sige, say man dira sa imo. Sige, nagpasalamat si Wiz Claur. Wiz, no, pwede mo na siya ma-screenshot sa Facebook Live mismo sang ARB nga page. Sige, 1, 2, 3, smile. Pwede mo siya ma-screenshot kay dire sa Facebook Live lain. No? Kami ala kaya 8,000 viewers action 8,000, grabe. 9,000 viewers di sa ato. Wow, sana all. Pilatanan.
Kaya alam ka sa math. 9 plus 8, 17,000. Yeah, very good. Wow, grabe ka na mo damon sa ato sa viewers. Sige, And by the way, sa mga ka-action namon nga wala pa dira naka-like and follow sa amon si tag sa ka mga Facebook pages. Ang Facebook pages namon na gin-require kami ni actually. Gin-require kami no sa amon sining mother station ang Manila Broadcasting Company nga maghimo sa amon sining individual pages Action An. So sa mga wala pa dira naka-follow, baka naman pwede ka man dira maka-like ag follow. Yes, Action An Defensor lang da. Action Dale, Action Eden, Action Dorel, Action Rex Cantong, kagiban pagid yung mga news personality diri sa may DYEZ. Good evening lang kay Romelin. Kayo ni may style yes niya ngalan Action Romelin. Romelin. Okay, shout out sir watching here from Cadiz. Sige, thank you so much. Si Sir Raymar Biranyo Lingoste, good evening. Amalia, nagalantaw sa subong sa barangay Hagimet, La Carlota City. Ay, salamat gid sa pag-monitor. Mga taga La Carlota, daw mo na nagatutok. Kusog na gurong signal sila mo kay na-notice ko action dito kadamo gid. Naga-monitor from La Carlota. Honestly, from signal, La Carlota. Ano ang signal number? Ano no, data or ano? Signal number 5? Pa-check ta na yung Signal number 5? Pa-check ta na kaya may fire ano. May fire call. Hopefully hindi lang dako-dako nga fire call action ana kag basi mga usok-usok lang bala. Usok-usok. Hopefully hindi lang dako nga. Nang liog ko da na action JM pa-check naton kung may ara kita sang fire call kada may nag-feed diri sa. Check naton sa BFP or sa Amity, meron kita sang fire call sa Cinema Tinion. Kay kablo ka mo maka-action sa mo sining station diri sa Mintabang sang Corodolocsin. May naglalabay din nga mga fire truck, no? Actually kay ara sa center sang city, any nga pag-uwang di sang fire truck is bation siya actually action Dale. Even going siya to north, south or east man or west, no, is bation gid siya. That's why nga kita diri active man kita sa pag-monitor. Sige. So ang intern naman niyo, siya din yan yung profile niya. Dina. Si Dina. Dina, miss you. Hindi ko sure kung yan ni yan ni Guru do siya. Dina Evangelista. Herona. Naka-shagid. Siya na. Sige, standby sa mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Action Radio Philippine Standard Time na sa 23 kag karon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Malacañang ginrekomendar sang Interagency Task Force o IATF ang voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa mga open spaces. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga ang rekomendasyon sang IATF amo nga himuon optional ang pagsuksok sang face mask sa open spaces sa non-crowded outdoor areas nga may maayong
bentilasyon. Nagwang rekomendasyon sa ITF matapos nga nag-issue ang lokal gobyerno sa mga syudad sang Cebu sa executive order nga nagahimo optional sang face mask sa mga open spaces nga lugar. Panugyan sang Department of Interior and Local Government o kon DILG sa tanan nga local government units o kon LGUs nga i-activate ang barangay interagency efforts batok sa dengue sugo nga nagasaka ang kaso. Ginpahayag na DILG Secretary Ben-Hur Abalos nga tuig 2012 pasang gin-institutionalize ang aksyon barangay kontra dengue kag nakabulig sa pagpugong sa pagtaas sa kaso sini. Sunod pa kay Abalos nagapabilin ang dengue nga public health threat kag ang pagtaas sa kaso kinahanglan ang LGU maghimo sang proactive measures kag mag-implementar sa mga tikang agud proteksyonan ang pumuluyo batok sa makapamatay nga balatian. Dugang pa ni Abalos nga ang mga barangay captain amo ang manguna sa clean-up drives kag immobilize ang volunteers sa pumuluyo kag barangay health teams. Palayag pa ni Abalos nga ang mga alkalde dapat mag-monitor sa health situation sa ilang lugar, maghatag sang dengue data sa mga ahensya kag ipasiguro nga ang dengue patients mahatagan sa nagakaigo nga medikal nga atensyon. Sa iban nga balita national, ginaprobahan sang panel sang Commission on Appointments sa CA ang pag-appoint kay George Garcia bilang chairman sang COMELEC. Si Zubiri ang nag-motion para sa approval sang appointment ni Garcia sa committee level matapos naging sabat ni Garcia ang mga pamangkot sa mga mamalidha ang nagabugo sang Commission on Appointment. Lakip sa ginpamangkot kay Garcia kung paano mapaayo ang pagpatigayon sang eleksyon gamit ang vote counting machine sa VCM, pagtinlo o kung pag-cleanse sang voters list, pagtukod sang bago nga COMELEC offices kag building, kag ang impartiality ni Garcia sa COMELEC kasunod nga madamo ini sa mga kilala nga mga kliyente antes nga ginpili bilang COMELEC chair. Nagpasiguro man si Garcia sa mga mamalidha ng iya karera bilang election lawyer. Lakip na nga naging kliyente sini si President Ferdinand Marcos Jr. ang hindi makaapekto sa iyang trabaho kag professionalism. Ginaprubahan sa Commission on Appointments o CA Constitutional Commissions and Offices Panel ang nominasyon ni Carlo Nograles bilang chairman sang Civil Service Commission o CSC. Ginaprubahan sang CA ang appointment ni Nograles matapos iplastar ang iya eksperyensya bilang abogado kag nangin public servant sang magserbe bilang kongresista sa syudad sang Davao. Nga nagserbe man chairperson sang House Committee on Appropriations kag spokesperson sang IATF sa idalom sang Duterte administration. Sa hearing, ginsabat ni Nograles ang mga pamangkot angod sa right sizing sa workforce ng gobyerno kag pagpasiguro sa benepisyo sa mga contractual kag job order workers. Si Senate President Juan Miguel Zubiri ay nagduso sa pag-aproba sa appointment ni Nograles. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:27. Antes kita nga magtakop actionan, mayara kita na isang good news. Bangod mayara kita sang panibagong winner para sa aton sining Roleta promo. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. And sa mga nagahulat-hulat nga malawagan ng inas ning ngalan, good news sa mga taga Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Ikaw ang amon sining nga second winner subong Merkules nga adlaw. Congratulations kay Rose Baluntong, residente sang Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod Action Ana. Kag mayroon siya tubtub buwas nga adlaw sa pagpadulong diri sa may station sang Action Radio para may kaygayunan nga magpatiyog sang aton sining roleta. Yes, Action Dale. Congratulations! Sige, liwas ang pangalan niya. sige. Go. Congratulations sa kay Ma'am Rose Baluntong sang Barangay Sumag, Bacolod City. To claim sa imo yang mangin madaog or ang pagpatiyog nimo kadto lang diri sa station sang Action Radio Bacolod antes mag alas 12 sang tungang ugto. Yes, by the way, good evening lang dira kay Christine Joy, Maka Willie, kay Embong J. Campo, kay Sam Migzi,
Elandrea. Good evening sa aton sining mga Facebook live viewers. Ang gabi. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:29. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, September 7, 2022. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day, La Salazar, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!